Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo kagyari naton nga mga top stories of the day. Today's December 3, 2025, Miyerkules nga adlaw. City Veterinarian sa Bacolod City ginupanaugan sang show cause order bangod sa masobra sa 2.4 million pesos nga ASF test kits nga nag-expire. Eastern Visayas kag Caraga region posible pay dalom na sa wind signal sa buwas nga adlaw. LPA nakasulod na sa PAR. Bangkay sang isa ka lalaki nasapuan sa sulod sang isa ka auto sa Talisay City. Patay nga bagis nasampay sa baybayon sang Kawayan. Kag sa good vibes, pamilya nga naluwas ng soldado sa pagbagyo nagbisita sa kampo para magpasalamat. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, una kita na isa aton nga weather update no sa ginabantayan naton nga low pressure area. Sinigid lamang nga hapon nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang LPA kag posible buwas may wind signal ng nga o kung ipaidalom na sa wind signal ang Eastern Visayas kag ang Caraga region. No, as of 2 PM, ang aton nga LPAR sa 1,105 kilometers sang southwest east and southwestern Luzon. Kag sa sulod sang 24 oras ginapaabot kay ini siya magadevelop na sa bagyo nga Wilma ang aton nga low pressure area. Ang nagkusog o kun ang hangin nga amihan amo karon na nagapugong sa pagkusog pagid sang sini nga bagyo kun mangin bagyo na gid man siya no. Ang hangin nga amihan amo nagapugong sa pagkusog nga pagid. Kag ini siya ang ginaduso papanaog para sa diri nga direksyon no. Ginapaabot nga kung gina-forecast sang pag-asa nga ang ini nga aton nga low pressure area nga kun mangin bagyo na ang iyang landfall diri sa Eastern Visayas kag sa Caraga o kung sa Caraga region sa gihapon ay ang posible nga landfall sa Sabado o kung sa Domingo nga adlaw. Tabukon sini halin diri sa may Eastern Visayas ang Visayas pagwa sa West Philippine Sea. So ini nga area sa gihapon ang Visayas ang tabukon sang aton nga ginabantayan nga bagyo nga Wilma, no. Madamol nga ulan ang pagdalon ni Wilma. Ginalantaw hindi siya makusog ang hangin nga dala so posible madamol nga ulan. Kag kumaga bagita ulan, pabunok nga ulan, i-expect na nato nga daan nga may malala nga mga baha kag may posibilidad sang pagluntad sang landslide. Suno pa sa pag-asa may bubuas nga adlaw Huwebes o batsagana ang pag-ulan sa pila ka mga areas diri sa aton sa Visayas. Gani sa pila ka halin sa buwas Thursday, posible may pila na ka areas nga ulanon, tub-tub na ina sa weekend. So, dako sang possibility nga may matabo nga landslide kung magsigi inulan, Huwebes pa lang nga adlaw, pagkadto sa weekend. Sunod pa sa pag-asa, may himubuwas nga adlaw ang may mga areas sa diri sa may aton nga Eastern Visayas area nga ipaydalom sa wind signal, no? Bagay kita wind signal again, naga-refer siya sa kabaskogon sang hangin, hindi sa ulan. Wind signal is to kakusog sang hangin. Magambala makita sa kakusog sang ulan, amo naman niya ang yellow, orange o kun red nga rainfall warning. Sa gihapon, wala pa gid sa patod no. So buong ambal sa pag-asa wala pa sa patod sa kakusugon o kun sa forecast sang dalagan sa sini nga bagyo nga Wilma as of now gani daga ka dapat nagidapat nga magtutok kita anay sa lakat sa panahon sa weather update para may baluan taman ang lakat sang panahon para makapaghanda kita. Tandaan ang weather report hindi para magpamahog sa inyo kundi para may ihibalo ka mo kag kabalo ka mo sa inyong himuon kung mag-abot na ang bagyo para makapangaman kita tanan. Kay whether we like it or not, amo sini ang aton nga weather. Sa number 9 naman, isa ka patay nga bagis ang nasampay sa baybayon sa Banwa sang Kawayan. Isa ka patay nga bagis ang nasapuan sa baybayon sang Banga Elio sa Purok 3, Barangay Tiling, Banwa sang Kawayan. Nakita sa mga pumuluyo nga nagautaw-utaw ang bagis sa baybay kainasang aga. Ginabulubanta nga nagalaba ini sang siyam katapak sa post sang Marine Wildlife Watch of the Philippines, isa ka environmental conservation organization. Ila gina-identify ini bilang isa ka megamouth shark.
Sunod sa Philippine Journal of Fisheries, makabig nga pinasahi kag tumalagsahon lang nga makitaan ang megamouth shark nga nabilong sa species ng deep water shark. Sa karon, ginaimbestigaran pa sa otoridad ang gintunaan sa kamatayon sang nasambit nga marine mammal. Sa number 8, isa ka soltero nga narapungol sang pulis kag nang bato sa patrol car sang PNP nakuhaan sang ilegal nga droga. Isa ka soltero ang gidakop matapos nga nagpanumbag sang pulis kag nang haboy bato sa patrol car sang Hinigaran PNP sa Santo Rosario Subdivision, Barangay Nanunga sa Banwa sang Hinigaran. Nagresponde ang kapulisan sa lugar matapos makabaton sang report angot sa alarm and scandal kag ginaligar nagaiskandalo ang kag ginamaltrato sang 21 anyos nga si alias Raco ang iya sini nga iloy. Ginsumbag sang suspect sa nawala nga mata ang isa ka nagresponde nga pulis nga may ranggo nga corporal. Kag ginhaboy pa sang bato ang patrol car sang PNP rason nga nabuka ang windshield kag side mirrors sini. Ginakop kag ginrekisang suspect kag nakuha sa iya bulsa ang duha ka mga pakete sang suspected shabu. Ginpaidalom sa drug test ang suspect kag base sa resulta positibo ini sa paggamit sang ilegal nga droga. Sa karon detained ang suspect kag siyang pasakaan sang kaso nga malicious mischief, direct assault, damage to government property kag violation sang Republic Act 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 7, masobra sa 75% sa mga barangay sa Negros Island Region, tigayon na nga gineklarar sa PIDEA nga drug-cleared. Inibase sa reports ng Philippine Drug Enforcement Agency sa 4th quarter regular meetings ng Provincial Anti-Drug Abuse Council. Sa Negros Occidental, 87.69% sa 601 ka mga barangay ang drug-cleared. Nagakasayuran nga 515 ang drug-cleared barangay sa Negros Occidental. 74 ka barangay ang nabilin pa nga inug-clear. May 12 naman ka mga barangay nga ginakabig drug-free barangay suno sa PIDEA. Magambal kita nga drug-free, wala nakaagi impluwensya sang illegal nga droga kag ang drug-cleared. Mayara sad to sang kaso nga sa kaso angot sa illegal nga droga kang sugbong napahagan-hagan na. May 17 naman ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental ang drug-cleared kag ang pinakaulihi amo ang Silay City. Sa Negros Oriental naman, 60.50% ang drug-cleared barangays kag ang Siquijor, 100% ang drug-cleared. Ang Bacolod nga highly urbanized city sunod sa PIDEA report ang 36.06% nga drug-cleared. Sa number 6, bangkay sang isa ka lalaki na sapuan sa sulod sang isa ka auto sa Talisay City. Isa ka nagakaagnas nga bangkay sang lalaki ang nasapuan sa sulod sang Hyundai Getz nga salakyan sa Palm State Futura Home sa barangay Ifigenio Lizares, Talisay City kagahapon nga adlaw. Ginabuluban ta 5 feet and 2 inches ang kataason sa biktima. Nagaedad sang 35 tubtob 40 anyos, ginagasuksok sang pula nga boxer shorts. Nasapuan ang bangkay sa nakahilay nga driver's seat kag posible nga 3 tubtob 5 na kaadlaw ang bangkay sa sulod sang salakyan. Wala man sa gid-report nga missing nga persona sa Talisay City suno sa PNP. Hindi kilala sang tag-iya sang salakyan ang patay nga tawo. Ginsiling ni Police Major Razel Jim Huxon, Deputy Chief sa Talisay PNP, wala masyado ginagamit sa tag-iya ang salakyan bangod gingamit niya ang battery sini sadtong nagbagyo kag maisa pagid siya ka salakyan nga among masami niya nga ginamaneho. Dugang pa ni Huxon, Martes nga adlaw nag-abot ang gin-order nga charger sang battery kag sang nagpalapit ang tag-iya sa salakyan, may nagausbong na nga baho. Sa karon, yara ang bangkay sa Manapla Funeral Homes kag ginpaidalom sa autopsy agud baybaluan ang tintunaan sang iya kamatayon. Sa number 5, isa ka ginapatihan opisyal sang NPA ang napatay sa encounter kahapon nga adlaw sa Himamaylan City. Patay ang isa ka opisyal sang New People's Army sa natabo nga engkwentro sa tunga sa nabilin nga puwersa sang Central Negros 2 kag 94th Infantry Battalion sa sitio Kabagal, Barangay Buenavista, Himamaylan City, pasado alas 7 sang aga.
Suno kay Lieutenant Colonel Siegfried Tayaban, ang commander sa 94th IB, nakabaton sila sa impormasyon gikan sa mga sibilyan nga may mga armado nga grupo nga nagapangilkil sa mga contractor kag mangunguma samtang nagapatapas sang tubo. Gani, nagpatigayon sa operasyon ng militar sa lugar kag ilan na engkwentro ang ginabulubanta 5 ka katapos ang rebelde nga grupo. Nagresulta ini sa pagkapatay sang platoon squad leader nga gikilala kay Romel Tingal alias Marcos. Na-recover sa iya ang isa ka M16 rifle, ginabulubanta 100 rounds sang M16 nga bala kag mga dokumento nga nagalakip sang kill list nila. May kapin sa isa ka gatus ka mga residente ang nagsaylo lang anay sa katupad nga barangay suno sa army matapos ang bayluhanay sang lupok. Sa number 4, unanimously ginapprove sa Sangguniang Panlalawigan ang 7.6 billion pesos nga pondo sa Negros Occidental para sa marason nga tuig. Ginpasalamatan ini ni Governor Eugenio C. Lacson nga nagahaylo man sa iban nga mga banwa ang syudad nga magpasar naman sang ilang nga 2026 budget antes magtakop ang tuig. Suno kay Lacson, iyagin panginbulahan si board member Mark Slen de la Cruz nga amo ang chairperson sa Committee on Finance. Kaamo ang nagpasiguro nga mahikot ini humalin sa day 1. Nalakip sa 2026 budget ang mga proyekto nga na-align sa Avance Negrense platform suno sa kay Lacson sa patag sa agrikultura, infrastructure, improvement, sa disaster risk reduction and management kasubong man investment para sa digitalization. Kung masarangan man sang probinsya, magapatuman sang rehabilitation sa mga taytay. Suno kay Lacson, tutukan nila ang investment sa mga equipment nga kinahanglanon sang DRRM kag ginahaylo man nila ang mga LGU nga magpatuman man sa kasubong nga mga investment. Rehabilitation, whatever we can afford, we will do it. No? Especially in reconstruction of bridges. It depends on the budget. No? That's why we have to also invest in more equipment for our DRRM. No? Every time there is a calamity, we always learn from it. And again, it was also taken up today. Sa number 3, sa Banwa sa Castellana, ginklaro sang alkalde nga ang 10 million pesos nga Presidential Assistance Fund ang ini para sa pagpakaayos ang balay sa mga nagub-an. Ginsiling ni Mayor Aniejo Nicor nga ang 10 million pesos nga pondo nga ginrelease ang Malacañang bilang bulig sa halit nga natugas ang Baguio Tino ang wala pa matandog pending sa compliance sa mga requirements patag niya. Sa karon, ginahulat pa ang approval sa Sangguniang Bayan para sa kasugtan nga gastuhan sang 10 million pesos nga pondo. Nalakip sa allocation sang 10 million pesos amo ang kagastuhanan sa fuel, cash assistance, food assistance kag ang para sa diversion road. Ang mga nasakop nga gastuhan sang 10 million pesos na base suno sa kay Nicor sa recommendation sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Council kag Incident Management Team. Kag santo man sa proseso, iniyang in-forward sa Sangguniang Bayan para maaprubahan kag ipadala sa Office of the President kag kung may clearance na amo ang paggamit sang pondo suno sa kay Nicor. Ginklaro man sang alkalde nga ang ginahulat nga 10,000 kag 5,000 pesos nga assistance sa mga nagub-an sang balay ang magagikan sa DSWD. Nagahingyo siya sang paghangop sang pumuluyo kag pagpalawig sang pasensya. Ginahulat pa ang kung gibuhat ang tanan suno sa iya para makatibawas ang banwa. So sa tanan-tanan nga pumuluyo no, ginaklaro ko gid nga ang 10,000 ag 5,000 ara niya sa DSWD. Kay ara diya naka data ang inyong anan, kay ara ang aton mga staff sa DSWD and our NIR director no, si Sir Raso. So amo na iya. So ulat-ulat lang kita. Hindi kita magpadali-dali kay ginatingwaan ni sa aton mga local officials upod sa aton nga vice mayor kag sa the rest of the departments. Nga ginawa tingwaan na namon nga mapadasig para sa inyo na. Kay ano man na namon ang pundo. Kay nabatyagan kay sakit man batyagon sa inyo nga hindi kamo matagaan sa inyong relocation site, especially sa declaration sa aton presidente nga no build zone sa riverbank nato no. So dapat gamay nga pasensya. Sa number 2, pagpangayo kayo sang kwarta sa mga garbage collectors ginpadangat sa syudad.
Sunod sa kay City Administrator, Attorney Mark Steven Mayo, nakabaton siya sa report ng may garbage collectors nga nagapanghatag sang sobre kag nagapangayo sang solicitation samtang nagapangolekta sang basura, labi na subong nga bulan sang December. Bisan sa idalom sang benro o na private contractor, hindi ini pwede. Dugang pa sang City Administrator, ginadumilian ang tanan nga empleyado sa lokal nga gobyerno nga mangayo sang kwarta kung ano pa man nga sahi sang pagpangayo kayo. Sunod pa kay Mayo, nga hindi dapat pagamiton ang bisan sino ang iyang posisyon kag ang pangalan sa syudad para sa personal nga interes. Sunod pa kay Mayo, nga hindi pag-itolerar ang paghatag sa bisan sino sa nagapangayo sa solicitation ilabi na kung empleyado na sa syudad. Dugang pa ni Mayo, mayara sang klaro nga penalidad ang amo nga paglapas kag ini mahimo magresulta sa pagkakasa serbisyo sang nasambit nga empleyado. Kita ya pwede ka pangayo. Hindi kita pwede ka pang bintaha gamiton tang posisyon ta, ang poder ta para ma-pressure abing aton pumuluyo nga maghatag. Hindi gid na pwede. Okay, so you have to do your job, kolekta gid ya Japon sang basura, obligasyon ta na, trabahoon ta na. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. City Veterinarian sa Bacolod City gipapanaugan sang show cause order bangod sa nag-expire nga mga ASF test kits nga nagabalor sang masobra sa 2.4 million pesos. Ginapanaugan ni Bacolod City Mayor Greg Zataya si City Veterinarian Dr. Maria Agueda Trinidad de la Torre sang show cause order matapos madiskubrihan ang 39 ka mga sets sang expired African swine fever test kits nga nagabalor sang 2.4 million pesos. Base sa dokumento sa Office of the City Mayor, ginmaduan si De La Torre nga magpaatag kung nga wala na manage kag na-utilize sang insakto ang ASF test kits nga ginbakal sa syudad sang November 2023 pa. Si De La Torre nga Vice Chairperson sang Task Force on ASF amo ang responsable sa custody kag implementasyon sang ASF surveillance kag testing. Apang ang pag-expire sang madamo nga test kits nagapakita sang posible kakulangan sa plano, monitoring kag implementasyon nga mahimo manginbasihan sang gross neglect of duty kag inefficiency. Base man sa dokumento, City Veterinary Office ang implementing office sa pagbakal sini. Rason nga dapat gina-monitor ini nila. Gitagaan si Direktor sang 5 ka adlaw para magsabat. Yes, out of 45 test kits, anom lang gid ang nausar, no, since its procurement. So 39 gid ya ang nagkala expired last November 30, 2025 ang expiration. So of course, at first glance kanugon gid kayo. That is the initial reaction. Amo tong balor nga dang kadako pa 2.4 million. Kag sa good vibes, isa ka pamilya nga naluwas sang soldado. Sang nag-igo ang bagyo nga Tino, ang liwat nagbalik sa kampo sa militar para magpasalamat. Yaring report. Samtang nagawaswas ang bagyo nga Tino, kag nagadalom ang tubig baha, masako man nakatapos ang Philippine Army sa pagbulig rescue sa mga pumuluyo. Ang 94th Infantry Battalion ang isa sa mga nagpatigayon man sang rescue operation. Sa Banwa sa Isabela, isa ka pamilya ang na-stranded sa ibabaw sang atop. Tigayon sila nga na-rescue sang isa ka soldado. Yung mga napahato, wherein na nag-deploy po tayo ng ating mga kasundaluhan para tumulong po sa pag-evacuate. And ito po yung isang pamilya na ating na-rescue. Nalubog na yung kanyang bahay, nasa pupong na. Parang ganun, parang nasa pupong na sila. Sa sinigid lamang, nagkadto ang pamilya nga iyan naluwas sa kampo sa militar para magpasalamat sa hinimuan ni Sergeant Dexter Gindap. Di kaya na kami mapatay sa tubig. Wala sang may nagbulid sa kadamo sang tao. Pero wala kami ginbayaan ni Sir. Ginanto siya ang tanan na kabudlay, kakaboy, kagutom, nauhaw na si Sir. Pero ara lang gid sa gyapon kaunir sa mga bata kag pamiman na upod nila ni Sir Jeric. Sila pasalamatan ko gid. Kabay nga kaluyan sila sang Ginoo. Gindalaan sila sang handa bilang pagpasalamat sa pag-rescue sa pamilya. Pero hindi lamang tawo ang gina-rescue sa mga soldado.
Sa sini nga video, makita kung paano ginlangoy sang soldado ang baha para masalbar ang karabaw sang isa ka pamilya. Suno pa sa kay Lieutenant Colonel Tayaban, karon nga may nagapasulod na naman nga bagyo, nakahanda sa gihapon ang mga soldado nga magbulig sa komunidad. Shoutout anay sa aton live viewers. Subong nga hapon si Ma'am Jocelyn Luquero. Maayong hapon, Digicast Negros watching from Hong Kong. Si Ma'am Maricon Gamboa Hayashi. Good evening, Sir Rumig, Digicast. Shoutout sa amon apo for winning 5 gold medals on Division Meet competition in Bacolod City. Congratulations sa apo ni Ma'am from Japan. Congratulations, Nathaniel Liamado. Si Sir Salvador Española. Maayong hapon, Digicast kag Sir Rumig. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao, Binalbagan. Si Ray Tuhaw Tinyosan, maayong hapon NIR kag Digicast Negros. Si Gerald Liaguno Estardo, maayong hapon Digicast watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Si Gerardo Marquez, maayong hapon Digicast Negros Island Region. Maayong hapon sa Ruming. Si Marvy Cipriano Aquino, good afternoon Digicast Negros. Good afternoon to Ruming. Watching live from Hawaiian Philippine Company. Abi ko Hawaiian Philippine Company gali Central. Si Che Mendoza, maayong hapon Negros watching from Cavite. Si Shona Pagran, maayong hapon Negros watching from Kuwait. Si Jessery Garucha Hivero, maayong hapon kay Digicast. Sir Ruming watching from Saraet. Please shout out kay Dane kag kay Bads. Fiwi, salamat and God bless. Si Mirna Garrido Clavel, good evening Sir Ruming. Grabe, pang international nila ang mga lugar nila, ang mga pungsod at least no nabulong ang ila kahidlaw diri sa Negros. Pinagi sa aton nga mga balita kag may ihibalo sila sa update sang nagakatabo diri sa aton sa Negros. Kag yan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.